Nagpatigayon sa Korte Sikol ang 8 anyos nga billiard sensation nga si Elijah Noli Alvarez kay Mayor Angel Alan Silino sa tong Hulyo 10 sini nga tuig. Ginkalipay sang alkalde sang syudad ang pagbisita sa iya sa nagkampiyon sa billiards sa ginhiwat nga pahambang sa plaza ni Mayor Angel Alan Silino sa tong Hunyo 18 tubto 23 nga sa subong nagaani sa kasikatan sa Bugos nga pungsod tungod sa pag-feature sa ginatawag nga Billiards Wonder Boy sang Roa City sa kapuso mo Jessica Soho sang GMA Network. Suno kay Mayor Silino nagakadapat nga kilalahon ang kasubong sini nga talento nga samtang bata pa mahanas nga daan agud mas mangin determinado sa paghatag sang kadungganan sa aton syudad. Nagpahayag naman sang pagsuporta ang alkalde sang syudad kay Elijah sa pagpasakop sini sa palabuton nga billiard tournament nga pagaywaton sa Dingoy Roa Civic Center sa Agosto 6. Jonathan Palomar para sa Pagpag-o.